ginmanduan ni Senate President Vicente Tito Soto III ng Senate Committee on Rules nga tun-an ang posibilidad sa pagdeklarar sa pila ka Chinese Embassy officials bilang persona non grata. Ini kasunod sang pagpang-insulto sang among mga opisyal sang China batok sa mga opisyal sa Pilipinas. Pananglitan matabo ini ginalantaw magalala ang tensyon sa tunga sang Manila kag Beijing. Bangod ini nga deklarasyon among isa sa pinakaseryoso nga tikang mahimo obrahon sang host country batok sa foreign diplomats. Ang direktiba ni Soto ang ginpagwa kadungan sang plenary session samtang nga ginaisoryahan ang resolusyon nga nagakondena sang embahada sang China bangod sa ilang mga pahayag nga nagaatake sa Philippine officials kag mga institusyon. Partikular nga namunuhan mo ang social media post ni Go Wei, ang deputy spokesperson sang Chinese Embassy. Kung gininsulto ni Guo ang mga senador nga nagpirma sang resolusyon nga nagapabakod sang kinamatarong sang Pilipinas nga depensahan ang national sining nga interes sa West Philippine Sea. Yari si Senador Risa Hontiveros nga nagmuno sang panibagong post sang Chinese Embassy. Salita pa rin ang salita ang Chinese Embassy Manila tungkol sa issue na ginawa natin ng resolusyon sa pamumuno ni Senator Kiko. Ganyan pa rin ang tono nila, bastos, walang paggalang. At gusto pa rin nila sila ang masusunod. Hindi lang sa dagat ng Pilipinas, hindi lang sa social media ng Pilipinas, pati sa Senado ng Pilipinas. Kaya saganang akin lamang po, Mr. President at mga kasama, yang ganyang consistent na pambabastos, walang pagrespeto, napaka-undiplomatic na stance, saganang akin lamang po, ay lalong nagbibigay ng urgency na maaprubahan ang ating resolusyon. Salamat po, Mr. President. Si Senador Risa Hontiveros, sandi kay Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson, ang President lamang ang may gahom nga magpalaya sa isa ka diplomata apang mahimo naman nga makapagwa ang Senado sang formal recommendation nga mayara sang dako nga bugat. Kasunod sang direktiba ni Soto, tun-ana sang Committee on Rules ang legal kag diplomatic implications sang among tikang antes dalayon nga makahulag ang Senado.